Dito sa Good Morning Philippines with Bombo Ayan and Bombo Pauline, Doc. Ay, good morning, Bombo Ayan and Bombo Pauline. Kag sa tanan nga nagapamati sa radyo, kag nagatanaw sa live streaming naton, mayong aga sa inyo tanan. Kumastang Valentine's Day nito kahapon? Nami, nagtuon ako para nga mapaalinton ko gid sa mga nagapamati kung ano ini ang aro o leprosy para hindi sila magakahadlok. Amuning paghigugma ko ng Bomboayan. Share. So, Doc, una sa tanan, overview para sa aton diri nga mga tagpalamati. To clarify lang, ano ang leprosy ina siya, Doc? Ang leprosy, no, ano na siya, ang kausa sina bacteria o mikrobyo. Hindi na siya salot, no, hindi na siya nga niya ginakahadlukan, no, nga masakit. Kay parehas ang iban nga masakit, mikrobyo ang kausa, so may antibiotic, may bulong kita. Ang kausa nga mikrobyo, ang ngalan niya Mycobacterium leprae. Nadiskubre ini sang isa ka doktor na ang apelido niya Hansen's. So amo na nga ginatawag man siya nga Hansen's disease, no? So amo ina ang aton nga amo ina ang masakit nga aro. Okay. Kadamo sa mga nahadlok sa sining balatian and kalabanan sa tugas ang kahadlok nila, Dok, hindi man niya bangod sa science, kundi sa mga nabatian lang nila nga mga istorya nga tiyang aro gali ay amo ni. Ang dala sini is kung ang isang nagligan tong gin-clarify naton about sa aro bilang hambal nila tuga ko sang sumpa, pero ti amo ining mga misinformation nga dugay na nga nagalaptayan until now naga-exist sa gihapon, Dok. Oo, kay balaan mo, ang aro, ara sa Biblia. Kag kung mabasa mo sa Biblia, ang tawag na sa ila, unclean, no? Kag dayon, kung may aro ikaw, ginapahalin ikaw sa lugar kung diin ikaw nag-star. Kay tisang una nga tiyempo, wala pa to madiskubrihan sang antibiotic. Ang aro balaan, ang iyan nga mikrobyo, do pa kaisa sang TB, hindi bala tuberculosis, may bulong. So ang leprosy, mabulong man. Malawig lang galing ang pag-inom. Kung depende kung ano klase, may ara ka sa 6 ka bulan, may ara sa 1 ka tuig, pwede gani maglabot sa 2 ka tuig. Pero hindi ka mo magkahadlok, kay balaan mo nga maski 2 ka tuig nga imnanay sang bulong, libre ang bulong ta, kay balaan mo ang World Health Organization or WHO nag-work with our Department of Health sang Philippines, may ara kita sang mga centers nga nagahatag sang sini nga bulong. Okay. And aside from that, Dok, kadamo manos ang mga misinformation ang about sa angkon bala sini ang Kung paano malatnan ikaw? Paano malatnan. So, amo ginakulbaan sa mga tao sang una. So, kung ma-diagnose ikaw sang una nga may aro, ginakuha kanila sa imo pamilya, kag ginabutang ka sa ginatawag naton sa una nga sanitarium. Kay ti nahadlok sila sang una nga malapta ina sa mga pumuluyo. Kaling sa tutuod lang, mabudlay malatnan sang aro. Kay balaan mo, usually mga 90 to 95% of sa mga katilingban, hindi na sila malatnan. Kung suron, ang nagaka-develop sang aro, may aragid sila do depekto nga jutay sa ila immune system nga analatnan sila. Dayon, ang aro, hindi na nimo makuha nga magpakamustahanay kamo o nagpungko sa tupad mo, no? Hindi mo na makuha da. Ang iya paglapta, do pras man ba paglapta sang sipon, no? So droplet man siya nga nga halin sa baba, may mga tsi. So pwede na siya nimo makuha dira galing kung ikumparar mo, may nangatsi sa tupad mo nga may aro, may nangatsi sa tupad mo nga may kataro, mas malatnan ka sang kataro sang sa aro. Kay balan mo ang mga tao may natural immunity. Okay. Personal ni nga ang papa ko sang una, sang gamay pa kami, siya ang doktor sa sanitarium sa Santa Barbara. Hindi bala, sa una may arada, tanan nga aroon, ginadala sa Santa Barbara. Yes. Di, wala man kami malatnan.
No, kay bala mo depende na sa immunity. So, kag kinahanglan prolonged contact. Like for example, upod mo gidya bala sa balay, no? Nga wala siya mabulong. Pero hindi ka mo magkahadlok. Kay kung ang imo paryente nga sa sulod sang balay, utod mo, asawa mo, bata mo, no, may ara-aro, kag nakainom na siya sang bulong, usually mga 3 days to 7 days nga inom sang bulong, hindi na siya makalalaton. Hindi mo nga islan mo ang kubyertos niya, no, mga kutsara, hindi. Wala kinahanglan nga i-separate. So, gamay ang tsansa, Dok, kung bakod pagid ang imo nga immune system. Yes. Halimbawa Gamay. sa mga bayo na ya, Dok, ginsuksok mong bayo ya. Ay, kung kunubo ang resistensya mo, number 1, kung nalabhan tong bayo, ti wala. Pero kung ginusar mo, kag nubo ang resistensya mo, ti may posibilidad. May gamay nga posibilidad. Ang problema lang balaan sa aro amo ni ay, dugay siya kung nalatdan kagidman ara ng bakterya sa lawas mo, dugay siya kag magwa. So ay kakabalo kung sino ang naglaton unless nga may upod kagid sa balay nga may ara sang aro. Balan mo ang aro wala pili. Yes. Imol man o manggaranon, parehos lang. No? Hindi niya sila nga ang sakit ini sa mga imol, hindi. May mga pasyente nga mga may kwarta man nga nagadevelop sang aro kay why sila kabalo. Basi yaya sang una, it may take 10 years, no? It may take 15 years nga tulog ang bakterya bago siya magwa sa imo. So, no? anong mga senyales, Dok, nga may ara nagali ikaw sang leprosy? Anong mga early signs, Dok? Okay. Ang early signs ng leprosy, number 1, kunabi daw may patsi bala sa imo nga lawas, nga either puti siya, hindi yan nga puti-puti. Ako ni do alap-up bala? Okay. Oo, nga puti, pero hindi iya parang alap-up na damo-damo. Usually, isa lang na iya kabilog or pula. Pero aside sa sininga patsi, ang pinaka-importante nga mapanumdum nyo is ano siya gaplandamol, kusion mo daw hindi. Waya bala why ka hindi abla ka batsyag. Tuslok-tuslokon mo sang needle daw ang dagom di bala or ituslok mo ni bala daw katalom. Inaya hindi magtuslok ka na nga daw hindi pa niya pagpilasan nang daw natandog lang daw kadamol ya. So daw naglain bala ang pamatsyag. Daw duga palang damol siya kusion mo hindi masakit. Maiban kami nga pasyente ginapaso nila ang ila sa sigarilyo kay gapa nablaga pa ano sa mga barkaotan nawa sunugon ko ay kuya batsyag sakit way sila gali kabalo. Senyales na galiin na sang aro. So amo nang pinaka-importante nga maano nyo. Kung may ara sang patsi nga daw hindi ka batsyag, pakonsulta niyo na. Or kung may pula or may nga do after 2 weeks, 1 month ara pada gyapon ikonsulta na sa doktor. Amo na hambal nila Bombopaw. Kung kusion ka, kung hindi naman masakit. Kabahan ka na kayo ba sa sinyalis na? Basi sinyalis na ina. Pero sa amo nga stage, Dok, matap na pa ina siya. Ay huugid, balan mo amo ni, ang nga ginakulbaan tang aro. Kay balan mo, halin sang una, ang kulbaan ta na, kay nga ako no gahulog ang ilong, gautod ang tudlo. Bala, nagaamo sina, nang nagkakatabo lang na, kay tungod nga, hindi kabatsyag. So, kung nabiga pang luto siya, napaso na siya, hindi siya kabatsyag. So, gasigi lang why lang siya gasapak, kalaw ay nagali, ka-infection na. Ti amo na, do ginakaon sang bakterya nga iban niya, amo na nga nagka-afekto, nga nagkakahulog ang tudlo, or kung kisa, hindi kabatsyag ang tiil, may natapakan, nagali nga lansang. Naumo sinabalahaw, ay nalipat. Kung maisa gali ka sinyalis, pagid, inabalang galakat ka, kung kisa, ang tsinelas mo gakabilin, do wala bala puwersa, kaya ti ang nerve mo ang affected mo. So, ina man, kinanlan man ikaw na magpa-konsulta. Hindi ya sa pasyente nga na-stroke ha, lain na inang healthy, kaya bala. Tapos, nang napiyaran mo, ay nga, asubo nga adaw kabudlay bala maglakat no do nagakahulog ang tiil bala do hindi mo bala maalsa ang tiil lang ya hindi ang bilog nga leg ang foot lang ang tawag nga mo na foot drop so kung
mapiharan mo na kinanlan ka man magpakonsulta. Dok, pa rin yung Dok, ang sensation ng batsagan mo. Kung kaisa, di ba, kung magbere ang tiil mo, hindi mo batsagan nga may tsinelas ka. Ay, lain na yan. Laiman. Oo, lain na yan. Kalbaan. Lain na yan. Oo, lain na yan. Oo. So, ano na siya, Doc? Ang, kumbaga, proseso kung ma-diagnose na ikaw or for example, makita nga may ara ikaw sang leprosy, ano kadugay, diri ang medication, ano ang mga process diri, Doc? Okay. So, for example, Bino, may ara kami isang pasyente, nga daw puti lang na, bala nga, ginapdakuha kami isang skin. Ginapabiopsy namon, kaginatanaw namon kung may mikrobyo. Kaling lang, may iban man nga pasyente, nga daw magkadto sa amon, daw damo, na bala, daw may mga gabukol-bukol na, ginapadala namon sa sanitarium sa Santa Barbara. Kay do ginagisian nila gamay ang panit, ga-scrape sila, kaginatanaw nila kung may leprosy, Mycobacterium leprae dira sa ilang smear. Oo. So, madugay siya, Doc, ang pagbulong. Ang pagbulong depende. So kung isa lang nakabilog, pwede nga 6 months lang. Pero inang kung damo na bala, ti inaya pwede ka maglabot 1 ka tuig, 2 ka tuig. So depende sa klase sang leprosy. Oh, may iban diri, Doc, nga mga masakit or diseases abi nga daw basi mistok nila bala as ay Mas pareho. parehas bala ang symptoms diri sa leprosy, Doc. So, amo na gani, kung nagaduda, hindi ka magkahadlok. Kaya mo, kung makahadlok ka, hindi ka magpakonsulta, kung aro gid man to, masiging infection eh. Pero kung gaduda ka, ano man lang na magkadto ka sa doktor, Dok, amo ning nabatsyagan kung ano ni ayhan. So, hindi ka magkahadlok. Kadto ka sa doktor para mabalaan kung ano gid man ini. Diri, Doc, sa aton sa Western Visayas abi or sa locality lang diri naton, Doc, may ara kita na diagnose or pila abi ang percentage diri or mga individuals nga na diagnose nga may ara sang leprosy, Doc? Okay, for 2025, for 2025, so 12 months na, to jutay naman lang ang new cases nga personal ko nga nakita. I think for the entire year, kasi may 5 cases lang ko nga nakita. Ang iban, old patients na. Old patients. Nga pa-follow up lang bala nga kung clear na sila or hindi. So, hindi gid man siya amuna ka damo. Pero since may ara pa bag-o nga cases, kinanglan, mabalaan gid sang mga pumuluyo para hindi siya maglapta. No? Kay kung early mo makuha, makatumar sila bulong, kung sure hindi na sila makalalaton. So wala na, hindi na maglapta ang masakit. Okay. Sige, kaina daw mention nato about sa mga ma-feel mo dra and hindi mo ma-feel man bisan kusion ka, tuslukon ka sa dagom daw feeling mo manhid ikaw sa mga sakit nga ini. Sa ano naman, sa nawong tapi, Dok, may ara na nga pwede magtuhaw nga mga signs like magnipis, bigulping imo nga eyebrows dara or nabudlayan ka magpiyong sa mata. Basi sinyales ina, Dok? Ina nga mga senyales, inang tawag naman madarosis, no? Or ang lateral third blas ang imo eyebrow nagakadula, or kung may ara parte nga duwaya bala natubuan sa buhok, no? Pwede ina, or daw permi ka lang bala daw permil ka daw na punot bala, no? Pero usually ang ini nga mga senyales, medyo mga late na, hindi siya bala early nga sign how. Kay ang loss of eyebrows mo na, usually, nang damo na ang klase nga, medyo malala na ang leprosy. Pero maski malala, mabulong mo na iagyapon ha, mas lawig lang galing ang tumar mo. Sang bulong nga, nagaamo sini, like budlayan, ang magtulog ka daw, hindi bala masira, kay ang imo nga mata, sa sa effect, bal mo ang leprosy, ang imo na nerve, ang ugat, amo na siya ang iya nga ginaapektaran eh. May ara gani isang kind of leprosy nga wala siya sang simptomas. Oo. Nerve lang gid ang apektado. So ang simptomas silang wala sang pula, wala sang puti, kundi nagapalandamo lang ang batsyag. Pero ang palandamol ni, hindi ni siya siling 100%. So usually ako, magmangkot ko sa pasyente, nabatsyagan mo ni, mambal siya, Dok, daw damol.
then i-compare ko na sa normal. So kunabi piso bi ang normal nga skin, pilaya ang bilik sang pamatsyag mo nga nabilin sa apektado. Sumambal ng iban 50%, may iban nga 25 na lang ang ila mabatsyagan. No? So para kaya hindi man na siya total loss of feeling unless grabe na gidya ang imo masakit. Speaking diri sa grabe, Dok, anong mga worst case scenario diri sang kung may ara ikaw sa leprosy, makatuga ni abi nga may mga dulaan sang kabuhi diri, Dok? Ang hindi man ka madulaan sang kabuhi, galing lang kung left untreated ang leprosy nimo, pwede gid ma-deform, no? Kay ti ang bacteria ma-multiply na siya sa skin. May ara kami na ginatawag nga leonine fascies. Do lion bala, do gadamol diri, no? Gadamol diri ang ilong mon, ang iniho naga-collapse ang bridge sang nose kay ginkaon na ang cartilage, no? So may mga bukol-bukol sa dalunggan, amo na gid na siya ang daw grabe nga pero mabulong mo na siya gihapon, no? Galing mo lang na madugay lang. May edad diri, Dok, nga do amo ginang prone bala sa leprosy? Wala man. It affects all from birth, no? From baby to adult. It can affect kag amo na hambal ko, wa siya may ginapili, imol ka man o manggaranon. Kung nubo ya genetic ya nimo, nubo ang imo resistensya sa leprosy nga bacteria, pwede ka gid malatnan sang leprosy. Based sa imo or based diri sa imong personal experience diri abi, Dok, sa imo hibalo, anong pinakabata nga na-diagnose or pinakatigulang nga na-diagnose nga may leprosy? Ang pinakabata kung pasyente daw siguro basi 5 years old. Oo, 5 years old. Kaya ti ang nanay niya may ara bala nga wala mabulong. Ang pinakatigulang nga new case nga new case. Ang pinakatigulang ko siguro ang pasyente basi mga 70. Oo, do mo sina. Hindi man siya mag-complicate, Dok, kung may iban ka bala nga masakit. Ang komplikasyon lang sina is ang imo liver, of course, kay you're taking medicine, no? But it will not affect other diseases. Kunabi may diabetes ka, kung may diabetes ka, makomplicate na gid kay ang diabetes nga daan affected man nerve mo. So ang leprosy affected man ang nerve mo. So amo lang na ang maging complication niya. Okay. Ang iban, Dok, ang base ba sa nakita nilang mga pictures nga ti ang mga pasyente gakamat-amat pudpud bala, nilang mga kamot, mga tudlo nga gagtabo na, Dok. Okay. So number 1, neglect sang una balaan nga tiyempo, kung may aro ka, kinaptabog ka sa imo balay. So tiway ka ilistaran. So wala kay inugbakal kung may infection ka, way ka na inugbakal nga antibiotic. So kunabi napasok ka, galuto ka, no, napasok ka, tigin pabayaan mo lang. May pilas, masulod ang iban nga klase nga mikrobyo nga pwede mag-infection. So ti amo na ang infection do ginakaon yang imo nga pwede ka mag-gangrene. Ti amo na nagautod imo tudlo, gautod imo tiil. Kag hindi lang aside from that, kung apektado ang imo nerve nga maguba, pwede ka magtawag nga claw hand, hindi mo na ma-extend bala ang imo kay tungod nga na damage ang nerve. Nakaano na siya, naka-claw na siya ti. Okay. May amo na ang mga tawag sini, mga complications sang leprosy. Pero tanan ini ma-avoid kung matimprano ma-diagnose kag makatumar sang bulong para sa leprosy. As for our listeners diri abi, Dok, ano ang mga pwede diri nila mahimo, mga simple ways nga maobra diri nila agud malikawan ining pag-acquire or malatnan sila abi sa leprosy diri, Dok? Medyo mabudlay, no, kay balaan mo hindi ka kabalo kung sino ang may ara sang aro, pero proper lang nga safety kay ni kabalo, no, kung nubo yabla resistensya mo sa aro. So ako uyon ko gini ang COVID nga masakit in a sense kay ang mga tao naka-learn mag-usar sang mask. So for example, kung makadto ka sa isa ka lugar nga daw kagutok gid,
butang ka lang sang mask. Kung may ara da pasyente nga may aro nangatsi, hindi kaya malatnan kay ti na cover ang imo nga nose, no? And then proper hygiene. Kung nagwa ka sa gwa, ang una gid nimo obrahon pag abot mo sa balay, manghugas maayos ang kamot. Kung anong man nga bakterya ang madala mo sa sulod sang balay mo, malimpyuhan mo. So amo man lang gid na ang basic, no? Proper hygiene man lang gid. Okay. Since naka-mention ikaw kay Ina, Doc, about sa mga 5 years old ang as the youngest nga ang konsa mo ng balatian, may nag-vary man na ang treatment nga ginhatag naton base sa ila age. Oo, kay ti hindi mo man mahatag ang bulong bali, depende na sa body weight sang pasyente mo. So, ang bala mo ang available naton nga bulong is for adults. So tiya mo na i-compute mo kag i-islan mo bala paano tumaron sa bata kay gamay pa siya ya. Kag dayon ang pinaka namin ada nga bulong is Dapsone. Subong may ara kita sa newborn screening, di ba lang? So G6PD na hindi ka katumar sang Dapsone kung may G6PD ka. Kung may deficiency kasi na nga enzyme. So tiya mo nang una mo nga mangkaton sa maski adult na bing pasyente subong kung may ara sila sang G6PD nga para nga kung may ara, you have to give other medicines aside from Dapsone. Okay. Now, halimbawa sa mga pasyente nga na umpisahan na nga bulngon, anong pwede nila mahimo and anong mga dapat hindi anay nila paghimuon, Doc? Wala man. Kay ti pag magtumar ka sang bulong, ang mga pasyente, no, you can go to school, you can go to work, no? Wala sa nga kinanlan i-isolate ka. Kung for example, nabalaan sang imong employer nga may ara ka leprosy, kag ipahalinon niya ka sa obra, hindi na pwede pwede mo na ikadtuon sa dole, no? Kay balaan mo, several years ago, as in more than 10 years ago, kinpangsira na ning tanan nga leprosarium. Kay balaan mo, the patient should stay at home. Because, as I said, pag inom mo sang bulong, mga between 3 to 7 days, hindi ka na infectious. So, hindi ka kinanglan i-separate sa general population. Para diri abi Doc sa mga kaupdanan, first-hand family, ano ang mabilin diri naton nga reminders? So, for example, sa family, no, kuno abi, may isa ka pamilya, may isa nga na-diagnose na may leprosy. So, anong obrahon? Usually close contact na maglaton So, papa-check up na lang ang tanan nga tao sa balay para ma-clear sila kung may ara sila sang aro o wala. Anyway, libre man lang ang check up sa sanitarium. Kag kung may ara gid man, makadungan sila tumar sang bulong. And then, kung wala pa mga first day pa lang nga mask lang ang iba na tao sa balay. Pero ang mga kutsara, tinidor, mga pinggan, basta hugasan mo lang yung sakto, hindi ya kinanlan nga i-separate mo gidya nga lainon, gidya ang iya nga mga gamit nga usaron, hindi na kinanglan nga i-ubrahon. Ang kinanglan sang pasyente is inchindihon, no? Hindi mo sila pagka na isikway. No, kay ti of course ang aton nga natun-an nga daan nga unclean ina nga masakit. No, so ang aim sinisang Leprosy Month is to educate ang mga tao nga we have to accept people with leprosy, hindi kita dapat mahadlok, no? Kay ti ini curable gid ni siya nga masakit. Okay. Lastly, Doc, ang final message man naton sa atong mga kabombong nga madula na ining stigma and bangod sa bago na naman nga useful nga knowledge nga na-learn nila diri subong, sila mismo mangin instrument managod nga ang tanan nga mayara sang or pasyente nga mayara sang sini nga balatian imbis nga pang dirian naton mabuligan naton sila yado. Okay, so ang kinanglan gid madumduman, no, sang tanan nga nagapamati is ang aro pwede mabulong, no? Hindi pwede ka gid siya mag-ayo. Hindi lang nga pwede ibulong, kundi pwede ka gid siya mag-ayo. Hindi ni siya sobra makalalaton, mas makalalaton pa ang kataro, no? Kag dayon,
kung nagaduda ikaw, may nakita ikaw nga simptomas, pakonsulta dayon kay balaan mo ang tanan na nga mga tawagani mga side effects bala, mga mautod, tudlo, mga amusina, mga paso nga hindi mag-ayo, tanan nina preventable basta magpagkonsulta temprano kag mabulong sang temprano. Alright. Okay. At least naaklarohan diri Doc mabuayan ang aton mga tagpalamati mautod ang stigma kag ti imbes nga malikawan or hindi siya bala pagdalon sa table ang amo ni nga mga istoryana the lesser ang chance nga mag-ayo man ang mga pasyente nga nag-suprer man diri abis ang leprosy bang bayan. Yes. So again, sa siling very maposlanon nga discussion man sa buong nga aga, upod sa aton nga espesyalista sa panit, isa ka dermatologist, ginapasalamatan ginatuliwat si Dr. Eileen Montero for joining us sa buong aga diri sa Good Morning Philippines. Doc, thank you so much, Gid. Thank you man, Bombo Ayan and Bombo Pulin sa inyong ginhatag nga chance sa amon nga mag-explicar sa sining masakit. Thank you so much, Doc. Thank you. So, bantayan ninyo kabombo sa masunod naman nga Domingo, panibago na naman nga topiko, ang aton nga gadulong diri sa Health Talk sa Good Morning Philippines.